Mayong hapon, mga kauturan kay Kristo. Malipayon nga Paskwa sa pagkabanhaw sa inyong atanan. Subong hapon, kita magasulog sa misa para sa pagkabanhaw sa Ginoo. Yaring aton mga intensyones para sa pagsulog naton sining santos nga misa. Para sa kalag ni Ramiro, offered by Sheila Gunay and family. Para sa kalag ni Romeo Sr., offered by Azucena, Tabuyok, and children. Para sa kalag ni Severo Sr., offered by Melina Tianyo. Para sa kalag nanday Wenceslao, Dolia, Dolores, Estrella, kag Jeffrey, offered by Sheila Marie Capauan. Para sa kalagdanday Alex, Ernesto, Avelina, kag Sonia, offered by Rita Pedrosa. Para sa kalagdanday Fernando, Estelita, Mauro Sr., Amparo, Armando, Fe, offered by Malan and De La Torre family. Para sa kalagdanday Elsa, Ray, kag Nicanor, offered by kag para sa kalag ni Mary Margaret. Para sa kalagdanday Generay, kag Juanelma, offered by Salem family. Para sa kalagdanday Crescencia, Inocencia, Chandria, Roberto, Rebecca, kag Hofilia, offered by Florentina Tabuyok. Thanksgiving is offered by Wendell Ledesma for good health, offered by Ledesma and Tabuyok family. Thanksgiving is offered by Sabala family. Thanksgiving is offered for the gift of life and for all the blessings received, offered by Mrs. Desiree Salarde and family. Thanksgiving for the gift of life and for all the blessings received, offered by Mrs. Cheryl Funa and family. Para sa kalag ni Alberto kag Juan, offered by Sonia Capauan and family. Thanksgiving is offered for the birthday of Annalyn Amuyot today, offered by Tiyay Kitching. Thanksgiving is offered to Ezekiel Tron Tahanlangit, Bibet, for passing the exam on Felsay High School, offered by Tahanlangit and Bibet family. Thanksgiving for the successful operation and second life of Cyril K. Pedrosa, offered by Cyril K. Pedrosa. Thanksgiving is offered for the birthday of Melina Tianyo, last April 1. Thanksgiving offered for the gift of life of Azucena Tabuyok, offered by Labing Apos. Kagakaton niya mga sponsors: Mr. and Mrs. Elmer Tianyo and family, Mrs. Azucena Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Leonardo Talanas Jr. and family, Mr. and Mrs. Carlos Valdez and family, Mr. and Mrs. Linda Grace Roque and family, Mrs. Evelina Salem and family, Mr. and Mrs. Antonio Billones and family, Mr. and Mrs. Rec Mendote and family, Mr. and Mrs.
Susette Tabuyok and family, kag Mr. and Mrs. Nelson Capauan and family. Malipayon nga Paskwa sa pagkabanhaw sa inyo nga tanan. Ginasalog naton subong ang labing halangdon nga piyesta sang aton pagtuluhan. Ang pagkabanhaw ni Kristo sa mga minatay. Kay kun si Kristo wala mabanhaw, wala gid sipulos ang aton pagtuos sa iya, kag wala gid kita sing paglaom. Kita man ginaagda nga mabanhaw upod kay Kristo, mahimo ini kung ginatalikdan naton ang pagpangabuhi sa kadalok, kalautan, kag kahisa. Dayon mabanhaw kita sa bag-o nga kabuhi nga napun-an sa paghidait kag paglaom. Ang aton kusog na sandig dira kay Kristo nga nagdaog sang sala kag kamatayon. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadifa. Palihog magtindog ang tanan kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Hallelujah.
Amen. Ang Ginoo iyara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Kilalahon naton mga utod ang aton mga sala, agud na mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Tanan kita, nagakumpisar ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kay sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga manghiles ka mga santos, kay sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tutiyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Maluoy ka sa amon, Kristo, maluoy ka, maluoy ka sa amon, Ginoo, maluoy ka sa amon. Himaya sa Diyos sa kahitasan.
sa Diyos. Mga muyo kita, O Diyos nga manamay, karon nga adlaw man ginasaulo ang pagkabanaw sa iyong bugtong anak, nga mandadaog sang kamatayon, paagi sa iya, imo ginpatigayon para sa amon ang pagsulod sa ginarian nga walay katapusan. Baguha kami paagi sa Espiritu, agod na kon banawon man kami, magsilak sa amon ang kapawa sang bulahan nga kabuhi. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Jesu-Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Diyos tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Paring maglingkod ang tanan. Pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Nagsugod si Pedro sa paghambal subong sini. Inyo nahibaluan ang bantog nga hitabo sa bugos nga Israel, nga nagsugod sa Galilea, sa tapos nga ginwali ni Juan ang nahanungod sa pagbautiso. Nakahibalaw man kamo nahanungod kay Jesus nga taga Nazaret, kung daw ano ang paghatag sang Dios sa iya sang Espiritu Santo kag gahom. Nagkadto siya sa tanan nga mga duog nga naghimo sa maayo nga mga buhat kag nag-ayo sang tanan nga ginagamhan sang yawa kayang Dios kaupod niya. Mga saksi kami sang tanan nga ginhimo niya sa mga kabanwahanan sa mga Hudeyo kag sa Jerusalem. Ginpatay nila siya paagi sa paglansang sa iya sa krus, pero ginbanaw siya sang Dios sa ikatlo nga adlaw kag ginpahayag siya, indi sa tanan nga mga tawo, kundi sa amon lang nga ginpili na sang Dios nga mga saksi. Sa tapos siya mabanaw sang Dios, nagkaon kag nag-inom kami upod sa iya. Kaginsugo niya kami sa pagwali sa maayong balita sa mga tawo, kag sagpamatuod nga siya among ginpili sang Dios nga hukom sa mga buhi kag sang mga patay. Nahanungod sa iya ang tanan nga mga propeta, naghambal nga tanan nga magtuo sa iya, pagat patawaron sa ila mga sala, paagi sa gahom sang iya ngalan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ini among adlaw nga ginhimo sang Ginoo, magkalipay kag magkasadya kita sa iya.
tayo'y magsaya at Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga utod, ginbanhaw kamo kaupod ni Kristo, gani pangitaan ninyo ang mga butang nga yara sa langit, sa diin nagalingkod si Kristo sa iya trono sa tuos ng Dios. Ibugos ang inyong mga panghuna-huna sa mga butang nga didto sa langit, kag hindi sa mga butang nga yari diri sa duta. Kay napatay kamo, kag ang inyo kabuhi na tago upod kay Kristo sa Dios. Ang inyo matuod nga kabuhi amo si Kristo, kag kun siya magpahayag, kamo man magapahayag upod sa iya, kag magaambit sang iya himaya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihag magtindog ang tanan. Sekwensya. Ang mga Kristiyano sa biktima sang Paskwa ang bahanon kag pagdayaw ihalad sa iya, kaysa mga obehas, kordero ang nagtubos sa ila, kag si Kristo nga wala sing sala nagpahauli sa iya amay sang mga makasasala. Kabuhi kag kamatayon sing makatilingala nagsambuha. Napatay ang prinsipe sang kabuhi, apang karon buhi nga nagahari. O Maria, isiling sa amon, ano ang nakita mo sa dalanon? Nakita ko ang lulubngan sang buhi nga Kristo. Nakita ko ang himaya sang nabanhaw nga Ginoo. Ang mga angheles nga mga saksi nakita nakon. Ang nagputos sa napatay nga mga lino kag panapton, nabanhaw ang akon paglaom nga si Kristo sa Galilea siya magauna sa inyo. Nga si Kristo na banhaw sing matuod na hibaluan naton, o ikaw hari nga magdadaog maluoy ka sa amon. Amen. Alleluia. Si Kristo ang aton kordero nga palaskwahan ginhalad na, gani maghinugyaw kita sa Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. kagyaraman sa imo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, Ginoo. Agapagid sa nahauna nga adlaw sang simana sa madulong-dulong pa, si Maria Magdalena nagkadto sa lulubngan, kay nakita niya nga nakuha na ang bato sa puwertahan sang lulubngan.
Nagdalagan siya ka nagkadto sa kay Simon Pedro, kag sa gintuton-an nga hinigugma ni Jesus, kag ginsugiran sila. Ginkuha nila ang Ginoo sa lulubngan, kag wala kami makahibalo, kundi nila siya ginbutang. Dayon si Pedro kag yadtong isa ka gintuton-an nagkadto sa lulubngan, nagdalagan sila nga duha, pero yadtong isa ka gintuton-an madasig pa sa kay Simon Pedro. Kag una siya nakaabot sa lulubngan, nagsiding siya, kadakita niya ang tela nga lino, pero wala siya magsulod. Si Simon Pedro nga nagasunod sa iya, nag-abot man, kanagsulod siya sa lulubngan. Nakita niya ang tela nga lino, nga nahamtang dito, kang tela nga ginsambod sa ulo ni Jesus. Wala ining nahamtang upod sa mga tela nga lino, kundi nabalulon. Dayon datong gintuton-an nga una nag-abot sa lulubngan, nagsulod man. Nakakita siya kanang tuo. Wala pa sila makahangop sa kasulatan nga nagsiling nga kinahanglan mabanhaw siya. Dayon ang magintuton-an nagpauli. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagayang sa imo, Ginoong Jesucristo. Balik maglingkod ang tanan. Hinigugma nga mautod, Happy Easter sa iyong tanan. May nagsiling, nabanhaw si Kristo, ang isa nagsabat, so what? Ano gid, no? Hinigugma nga mga utod, huo, ay hanang iban sa aton, amo man ini ang aton balatyagon. Kung magsiling iban, nabanhaw si Kristo, ay han masiling man kita, so what? Nadumduman ko dayon ang isa ka seminarista nga kung pangabayon siya gani sa iyang upod o kung sa iyang makaupod, matuon kita ang sabat niya, who cares? Kung pangabayon siya nga magbulig sang obra, ang sabat niya, who cares? Ambot kaging pagwa sa seminaryo, kung nagsiling man siya, who cares? Hinigugma nga mga utod, huo, kung kaisa daw wala kita labot, kung kaisa daw sa wala lamang sa aton. Pero matahom ining pamalandungan, kung paano mangin malapit ang kahulugan sining pagkabanhaw sa aton kabuhi. Huo, do sakto man, kung nabanhaw si Kristo, ano gid? Anong atong nga labot? Hinigugma nga mga utod, sa sining ebanghelyo nga aton ginpamatian bag-o gidlang, ginpahayag sa aton, suno sa mensahe ni Maria Magdalena, nga gindala niya sa mga gintuton-an ni Jesus, kay Simon kay Juan. Ang iya panugiron nga ginkuha nila ang Ginoo sa lubngan, kag wala kami makahibalo kundi nila siya ginbutang. Empty tomb, ang lulubngan wala sa unod kundi ang tela gid lamang nga gingamit o ginputos sa lawas sa aton Ginoo. Ang lulubngan wala na sang sulod. Kag ining lulubngan nga wala sang sulod, amo ang ginhalinan sang ginatawag naton paglaom kag kalipay para sa magintuton-an sang ila madiskubrihan ngang lulubngan wala sig unod. Kahibalugid kita kung ano ang lulubngan. Ayhan ang iban sa aton nakakadtuman sa sementeryo kag nakasiding sa mga pansyon o kung sa mga lulubngan nga naguba o kung may lusbot. Ayhan kita man nakahibalo, even just to imagine kung ano ang sulod sang lulubngan.
Ilabi na gid halimbawa, kung ang ginlubong dira, amat-amat na nga naga-decompose. Oo, ayhan ang lulubngan nga aton gina-imagine, pwede nga external gid lamang. Kay ti may mga lulubngan na gani sa mga memorial parks nga ang ilay tsura daw balay na, no? May CR, may aircon, may mga pulungkuan, no? Pero bisan anhon naton kapatahom ang external, ang sulod niya sina nahibaluan naton na kun abrihan wala sing isa nga ayhan makaagwanta sa aton. Baho kay masiling naton makangilidnis. Amoy ini ang lulubngan. Empty tomb. Buot silingon wala unod nga lulubngan. Sa bagay nga kung wala unod ang lulubngan, makabig naton nga daw isa ka bagay nga makahatag na sa aton sa ginhawa, no? Wala unod, limpyo, no? Wala pabalugnan halimbawa, o kung nalugnan na, wala na ang patay, no? Empty. Kung ibutang naton sa simbolismo, ining lulubngan nagapatimaan sa aton man mga batasan. Ang mga batasan nga kung sobra kaakig ang mga maestra o kuda maginikanan nagasiling sa aton, baw ang batasan mo do hindi makaon sang ido, no? Di ano lang hindi makaon sang ido ayhan, no? Bato goroy, no? Huo, no? Ang batasan naton pwede nga mo ini ang gitawag naton lulubngan nga hindi magwantahan sang iban. Ang batasan naton sang kadalok, pagka maiya-iyahon, pagkabugalon, pagkaambisyoso, pagkasiloso, pagkamaisaon, amo ini ang makabig naton nga lulubngan nga makangilidlis, nga hindi maagwantahan sang iban naton nga mga utod. Huo hinigugma, kung amo ini ang itsura sa lulubngan nga siling naton makangilidlis nga daw hindi magwantahan, buot silingon ang aton mga batasan nga daw hindi makaon sang ido sulo sa mga tigulang kag sa mga maestra daw kasubong sa isa kalulubngan. Sa bagay diri kita ginaagda, we have to empty these tombs nga aton ginpasad, nga aton ginobra, nga aton ginhimo. Ang atong batasan nga nangin makangilidlis, nangin makahaladlukan, nangin isa ka lilikawan o kung palalagihan sang aton utod, no? Huo, limpyuhan naton ining lulubngan to become empty, to give the sign of hope, paglaom, kagkalipay para sa aton kauturan. The empty tomb of Jesus gave joy and happiness and hope to His disciples, to His apostles. In like manner, when we empty our tombs of pride, of selfishness, of jealousy, of being egocentric, of being, in a sense, ambitious, then we can create a family or a community that is full of joy and full of hope. Hinigugma nga mga utod, kita ang nagaobra sa aton lulubngan, kakita man ang sarang makahawan sini. Kabay pa nga mabanhaw man kita, nga ini mga lulubngan sa kadalok, kasakon, kagiban pa, mangin wala na sa unod, bangod kay nabanhaw kita upod kay Kristo. In this manner, if we understood resurrection being empty tomb, then it is more relevant and significant in our lives. When our tombs of pride, of jealousy, and many more are empty,
then we can say, truly, we had been risen with Jesus. Kabay pa nga si Kristo nga nabanhaw, wala na sa lulubngan, maghatag sa aton sa inspirasyon nga kita man magwa sa aton mga lulubngan, ka maghatag sa kalipay kakasadya sa aton isig katawo. Ikaduha kakatapusan nga punto. Si Maria Magdalena, si Pedro kag isa pa kintuton-an nagdalagan padulong sa lulubngan. Ang tawo nga nagadalagan amo ang tawo nga may tuman nga kahidlaw ukon kabalaka. Sa malipot na pulong may paghigugma. Ang paghigugma nagapadasig sa aton. Ang paghigugma nagapapagsik sa aton. Kundiin wala sa paghigugma, mangin maluya kita. Hindi bala kung ang tao daw nauyunan naton, kung anong iya pangayoon, dasig kita maghatag. No? Pero kung wala galit naton nauyunan, permi lang wait lang. Permi lang promesa. Permi lang paasa. No? Pero kung ang tao palangga naton, immediately we respond sa iya kinahanglanon. Love gives speed. Nagapaabtik, nagapadasig sa aton. Amoy niya paghigugma. Kita ninyo, itong gintuton-an nga hinigugma ni Jesus, mas naging madasig kay Simon Pedro. Huo, bangod kay ang paghigugma, nagapadasig sa aton. Hinigugma nga mga utod, lantawang kagusisao nato na aton kaugalingon. Kung may nagapangayo sang bulig sa aton, basi ang aton dalagan, mas mahinay pa sa tricycad, no? Ukon, mas mahinay pa sa bao, bangod kay dawala kita sing gana. Kabay pa nga magtubok kita sa paghigugma, agod nga mangin madasig kita sa pagsabat sa kinahanglanon sa aton mga utod nga naga kinahanglan. Huo, bangod kay kung kaisa, kung may kuhaon kita, dasig kita. Pero kung bululigan na gani, tamaan sa aton kahinay. Huo, kung kaisa kung may nagamasakit, may nagabalatian sa sulod sang balay, bato-bato sa langit ang matamaan, magwagwag magalit. Ang iban kung isa nga mga utod, daw hinay pa sa bao, magbisita sa nagamasakit. Apang kung ang panawagan tulunga ay dasig, kag immediately nagaabot. Hinigugma nga mga utod, kabay pa ang aton kadasig is not because out of selfishness, but rather a quick response to the needs of our brothers and sisters. Ilabi na gid sa mga utod naton, kadugo naton. Yes, ang paghigugma nagapaabtik kag nagapapagsik sa aton. Amo ini kun nga nangin madasig si Maria Magdalena. Amo ini kun nga ang nangin madasig si San Juan, bangod kay ang ila paghigugma sa aton Ginoo himpit kag puraw. Kabay pa ang aton man paghigugma sa isa-isa, mangin kasubong sini. Agud ang aton pagsabat sa kinahanglanon sa aton utod, hindi lamang sa pahinay-hinay ukon pasapayan nga pagsabat, kundi pagsabat nga may kadasig nga naghalin sa tagipusoon nga nagahigugma. Magtindog ang tanan, aton baguhon ang aton mga panaad sang kita gimbunyagan. Paliog sindi sa inyong mga kandila.
Labing hinigugmang nga mga utod paagi sa misteryo Pascual. Ginlubong kita upod kay Kristo sang pagbunyag sa aton. Agod nga upod sa iya magbag-o kita sa aton pagkabuhi. Karon kinasaulog na naton ang panahon sang Kwaresma. Baguhon naton ang mga saad nga aton ginhimo sang pagbunyag sa aton. Sadto anay ginsikway naton si Satanas kang iya mga binuhatan. Karon magsaad kita sa pagalagad sa Dios subong matutom nga mga sakop sa iya Santa Iglesia Katolika. Kani magsabat ang tanan sa akon mga pamangkot, ginasikway ko. Ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo ang sala agod nga magkabuhi kamo nga may kahilwayan subong mga anak sang Dios. Ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo ang pagpanghaylo sang yawa kang paggahom sang sala. Ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo si Satanas ang amay kag prinsipe sang sala. Ginasikway ko. Karon magsabat kamo nagatuo ako. Nagatuo ako. Nagatuo bala kamo sa Dios amay nga makagahom magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako. Nagatuo bala kamo kay Jesucristo ya anak kabugtong nga natawo sa mahal nga berhen, nagantos ginlubong nabanhaw sa mga minatay ka nagalingkod na sa tuo sang Dios nga amay. Nagatuo ako. Nagatuo bala kamo sa Espiritu Santo, ang Santa Iglesia Katolika, sa kakaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga walay katapusan. Nagatuo ako. Ang Dios na makagahom nga amay sa aton Ginoong Jesucristo, nagbag-o sa aton paagi sa tubig kag sa Espiritu Santo, ka nagpatawad sa tanan naton nga mga sala, kabay nga iya kita bantayan, paagi sa iya grasya, sa kay Kristo Jesus nga aton Ginoo, sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Sa tagsa kapag bato naton sa tubig, sa bendita, magpangoros kita. Tubig ng buhay, maglalakbay, patungo sa bagong buhay. O Jesucristo, aming gabay, paspasan mo ang aming alay. Buhay ng iwanan, nagbibigay ilaw sa mga bulag. Panginoong malapit sa iyong batis upang makakita. Tubig ng buhay, maglalakbay, patungo sa bagong buhay. O Jesucristo, aming gabay, paspasan mo ang aming alay. Buhay na pag-ibig, nagbibigay kulay sa buong daigdig. Panginoong malapit sa iyong batis upang magmahal. Tubig ng buhay, maglalakbay, patungo sa bagong buhay. O Jesucristo, aming gabay, paspasan mo ang aming alay. Sa ninyo mapatay inyong kandila. Pangamuyo sa mga tumuloo, si Kristo mo ang Ginoo sang kabuhi.
Ginbanhaw siya sa kamay, kita man pagkabanhawon sang iya kusog kagadalagan. Magpangamuyo kita sa iya, kag aton nga isabat, Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Ginoo nga nabanhaw, kabay pa ang imo simbahan, magbantala asang imo kadalagan sa kalibutan, nga nalikupan pa sang sala, kasakit kag kahadlok. Kabay pa nga madugangan pagid ang amon pagtuo, kag pagsalig sa imo, nga nagdaog sang sala kag kamatayon. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Maayo nga manugbantay, kabay pa nga ang mga pangulo sang simbahan kag sang gobyerno magsikway sang ila kaugalingon nga mga interes agud maalagaran nila sing maayo ang imo katawhan. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Langit nun nga pulong sang amay, nga paagi sa imo, gintuga ang tanan, kabay pa nga sa pagsaulog namon sang bag-o nga pagtuga sa sining panahon sang Paskwa, pagaamligan namon ining amon planeta nga puluyan para sa ikaayo sang tanan nga kaliwatan. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Gamhanan nga Ginoo, hatagi sang paglugpay kag kaisog ang mga nagakalisod, nagaantos, nadulaan sing paglaom kag nahadlok sa kamatayon. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Ginoo sang himaya, kabay pa ang amon pinalangga nga mga nagkalamatay, kag ang mga kalag sa purgatorio, makaagom na sang kasanag kag himaya sa imo ginharian. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Ipangamuyo man naton ang kinahanglanon sang aton katilingban kag ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Ginoong Dios, gindaog sa imo pagkabanhaw ang sala kag kamatayon. Kabay pang ang ginasaulog namon, magbag-o sa amon pagkabuhi. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan ng mga tuig sa makatuigan. Amen. Tuloy maglingkod ang tanan kay maghanda sa paghalap. Ibig mo
Pali magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo, mga utod, agod ang akon kag inyong nga sakripisyo. Mahamutan unta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Matulunta sa ginong sakripisyo sa inyong mga kamot, sa karayawan kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan kaysa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, sa dako nga paghinugyaw sang Paskwa, amang ginahalad sa imo ining sakripisyo, sa dinang imo simbahan, sa makatilingala nga paagi, natawa liwat kagin sagod paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayang namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos kakamay gid. Takus kag angay gid, igo kag aposlanon sa amon kaluwasan. Nga amon gid ikaw dayawon ng Ginoo sa tanan nga tion. Pero ilabi na gid sa siningbalaan nga adlaw nga ginahalad si Kristo nga amon Kordero Pascual. Siya gid ang muang matuod nga kordero nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Paagi sa iya pagkamatay, gindaog niya ang amon kamatayon. Kag paagi sa iya pagkabanhaw, ginuli niya liwat sa amon ang kabuhi. Tungod sini, ang bugo sa kalibutan nagahinugyaw sa dako nga pagkinalipay. Ang mga angheles, ang mga arkangheles, kang tanan nga mga tinuga sa langit, nagaamba sa kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imong espiritu sa pagpasantos sini mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigin panagtag sa iya magintuton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan ka magkaon sini, kay ini among akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag iya iniging palibot sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan nga mag-inom sa sining kalis. Kaini amo ang kalis ang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan ni kasugtanan,
nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Kinamantala ng unong Ginoo, ang imong kamatayon. Nagpapit ang kahayag, ang imong pagkabanhaw. Tugtog sa imong pagbalik. Gani o Amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagkatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumduma ang imong simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa among Santo Papa nga si Leon, sa among obispo nga si Medefil, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man tanan nga nagkalamatay sa imong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluuy man kami nga yadre karon nagatambong agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Birhen Ilos ang Dios, upod kay San Jose nga yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Hesukristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya. Ginahatag sa imo Dios sa may nga makagahom, sa kaisan sa nga Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kayong sugo sa atong manluluwas, mga buyok kita puno sa pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Ang imong
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, kag paligon na kami sa tanan nga mga palaliban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, nga magabalik sa Kristo nga amon man luluwas. O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtangdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa iyong simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagkabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo iragihapon sa iyong tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod siya may kalipay, maghatagay kamo sang pagidait. Peace be with you. Happy Easter. Cordero sa Diyos na nagawalakas sa mga sala sa kalibutan, maruoy ka sa amon. Cordero sa Diyos na nagawalakas sa mga sala sa kalibutan, maruoy ka sa Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo de la Cotakus nga magsulod ka sa akon puluyan. Apahimit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kalag. Corpus. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalag.
Balik magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o walay katapusan nga Diyos, bantay ang imo simbahan sa iyong mga pinadayunon nga pagtatap. Agod na kami nga nabag-o sang misteryo Pascual ni Kristo, makadangat sa himaya sang pagkabanhaw. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Balik maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa masunod niya Domingo o kung Sabado, ang aton schedule sang Santos Misa diri sa aton niya chapel, balik kita sa aton regular schedule alas 6 sa gabi sa Sabado, Misa Anticipada. Kag next Sunday, Divine Mercy Sunday. So dito sa aton parokya, meron sa regular nga schedule sa mga misa. Kag alas 8 sa aga, Viatico Publico sa Sanchez Arcones Residence. Kag alas 3 sa hapon, Holy Hour at the Parish Church. So sa liwat, amoy ni mga schedule sa aton liguton diri sa aton chapel, kag subong man sa aton parokya. Kag subong man, pagkatapos ini sa aton Santos nga Misa, may asang blessing sa mga salakyan, kag sa mga binhi, kag iban pa ninyo ang mga religious items. So ginapangabagid ang mga tag-iya sa salakyan, tricycle kag motor, palihog hindi ninyo pag revolusyon. Pandaran nyo lang ang makina sa inyong salakyan, agod niya hindi magtugas ang gahod kag aso. Madamo ka salamat. Magtindog kita. Pareho dito ka na. Magapangamuyo kita sa pagbindisyon sa mga salakyan. O Diyos, nga mo na may magubuhat sa tanan ngayara sa kalibutan. Ikaw naghatag sa katawhan sa mga abilidad sa paghimo si makatilingala nga mga kalalangan sa paglakat. Agod pahagan-hagano ng amon kinabudlayan kag dalion ang pagkomunikar sa isa-isa. Bendisyon ni ini nga mga salakyan, kang tanan nga magasakay sa sini. Ipahirayo sa ilang tanan nga disgrasya kag kalautan. Tuytoy ang tanan nga magadala sini nga mga salakyan. Agod hindi sila mag-abusar sa imo tinuga o kumaghalit sa ilang mga isikatawo. Himua sila nga mga butanan, matinahuron kag mabinalakon sa kayuhan sa inaisikatawo. Sa bagay nga ini nga mga salakyan, gamiton para sa imo himaya kag kausuwagan sa imo katawhan. Dinapangayo namo ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang pagbindisyon sa tanan nga mga pagkabutang. O Diyos, nga mo na ikaw nagtuga sa tanan nga mga butang pagi sa imo anak. Ka ikaw nagpasantos ang bugo sa kalibutan pagi sa iya pagkabuhi diri sa duta. Bendisyon ni ini mga pagkabutang lakip ang mga galamito namon sa pagpangamuyo. Kay mo ginhatag sa imo katawhan para sa lakaayuhan. Itugot na gamito nila ini suno sa imo kabubuton kag para sa imo himaya. Tuy-tuy kami gihapon sa mga pagtulunan sa imo anak. Agod na magkabuhi kami diri subong imo pinalangga nga mga anak kag subong matuod-tuod nga mga sumulunod ni Kristo. Kabay pa nga suno sa imo pagsulundan, magalagad kami permi si matutom sa imo kay sa tanan namon nga makauturan. Ginapangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kanyaraman sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Malakat kamo sa pagdait, tapos na ang misa. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Happy Easter sa katanan kag mayong gabi.